Kaso nga murder ang ginapreparar na sa Molo PNP bato kay Catalan. Nakahanda na ang kaso nga murder nga ipasaka subong adlaw sang Lunes, Agosto 14 bato kay alias Nunoy Catalan, 60 anyos, isa ka ex-army nga residente sang Zone 1 Barangay Boulevard Molo nga nagtiro patay kay Armando Samson, 60 anyos, ang Zone 3 na sang nasambitan nga barangay sang Sabado nga adlaw Agosto 12. Sa interview sa Radyo Bandera Iloilo kay Police Captain Benji Dicen, officer in charge sa Molo Police Station, iyagin payag nga nagapadayon sa gihapon ang pagpangita kay Catalan matapos nga nagpalagyo. Dugang pa ni Dicen nga nagapakig-angot na sila sa utod sang suspect agod nga magsungka na ini sa talatapan sa Molo Police Station. So, with that, no, ating wala ito nini, mapasakaan gini kaso, pag matagaan man sang kasanagan ang kaso, kag mapanagot naton ang nakasala sa aton nga justisya. Sa karon ginaulat na lang sa Molo PNP ang death certificate kag ang resulta sa ballistic examination agod mapasaka ng kaso batok sa sospetsado. Kagini si kabanderang Eric Canizares nagabandera sa matudtuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.